This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Nagtubo ang crime rate sa Rehiyon sa Subong at Tuig kun Ipaanggid sang Tuig 2022. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Major Mary Grace Borio ginpahayag sini nga base sa data sang 8 focused crimes nagnubo ini sang 205 cases kon 14.26%. Kung pahat-pahaton suno sa natungdan ang datos sumalin sang January to June 2022 nagka-record ang Rehiyon sa sang 1,437 nga krimen nga na-classify sa 8 focused crimes samtang 1,232 naman ang narekord subong at tuig. Dugang paniboryo ang pagnubo sa mga narekord nga krimen sa Rehiyon sa ang bangod sa masgin pabasko nga police operations sang Philippine National Police o kon PNP sa pagpamuno ni Police Regional Office 6 o kon PRO 6 Director Brigadier General Sidney Villaflor. Si Kabandera ang Alex Escalante, nagabandera sang matud-tud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera